Nasunog upon siya puluyan si Roberto Abaw. Nagluntad ang sunog sa barangay Poblasyon, Patnungon, Antique. Madasig nga nagresponde ang Patnungon Fire Station pero wala gid masalbar ang puluyan. Nakita ang lawas ng biktima nga nasunog sa sulod sang iya kwarto. Duha ang posible kausa sang sunog. Mahimo hungod nga ginsunog sang biktima nga balay o kon aksidente nga iya ini ginhimo. Maghahatag sa reward ang kontraktor kung sino man ang makahatag impormasyon sa nasunog nga grader. Madumduman, Oktubre 31 sang gabi sa nasunog ang grader sa barangay Amaga, Sigma, Capiz. Nagwa sa investigasyon nga hungod nga ginsunog ang heavy equipment. Gani maghahatag sang 200,000 pesos ang tag-iya sa makahatag impormasyon kag masulbar ang kaso. Luwa sa grader, duha pagid ka truck sang lain mga kontraktor ang nasunog man sa Agkilo, Panitan, Capiz. Halos nagapaligo siya kaugulingon nga dugo ang lalaki nga ini matapos na tumba siya motorsiklo. Nagalin ang biktima sa isa ka subdivision sa barangay Camarines, San Enrique, Iloilo. Tuman kahubog kag wala gid napunggan nga magkanto sa syudad sang Pasig. Pag-abot sa dalan nga madamo sa nakapark nga motorsiklo, didto kag wala na makontrol sang biktima. Suno kay Senior Inspector Fernando Ponsalan Jr., hepe sang San Enrique PNP. Ginkilala kay Charlie Alde ang biktima. Maswerte nga wala sang patal nga samad nga naagom sa aksidente kag naumpawan suno sa hepe pag-abot sa ospital. Istrikto nga ginapatuman sa mga pulis sa isla sang Boracay ang inspeksyon sa mga nagamaniho sang motorsiklo. Isa-isa nga ginausisa nila kung may mga sticker ang mga ini kag nagasunod sa mga patakaran sa isla. Samtang pila naman kasakayan ang nanakpan nga nakalapas ang ordinansa nga 1 entry 1 exit policy. Padayon man na ginamonitor sa isla ang operasyon sa mga establishmento komersyal agod masiguro nga tanan sila may nagakaigo nga accreditation.